Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga nagapanguna natin ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, leader sa transport group nagpahayag sang masakit nga akusasyon batok kay Mayor Benitez. Hagna nga magatukod sa LTFRB sa syudad sa Bacolod, aprobado na sa komitiba sa Kongreso sang Bacolod. Sa balita national, requirement para makakuha sang ayuda sang gobyerno, ginbuhinan. Rocket debris nakitaan sa duha ka probinsya sa Mimaropa. Sa balita international, Russia ginmando ang pag-withdraw sang ila tropa sa isa ka syudad sa Ukraine. Samtang balita sa sports, Aksyon Radio basketball team nakasulod sa semifinal sa isa ka torneo. Sa balita entertainment, si Pressman napili bilang bag-o nga Hinebra Calendar Girl. Samtang sa balita special, ibaluon naton ang mga unique nga trabaho. Maayong aga Bacolod, maayong aga balag bahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes sa Nobyembre 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, good morning na mga ka-aksyon. And karon nga adlaw is November 10. 45 days na lang mga ka-aksyon. 45 dias na lang antes ang Pasko, no? Kag 52 days before ang bag-ong tuig, no? So lapit na gid lang ano. Mga sulusubra na lang isak bulan kag tunga na lang. Masaulog na kita sa pinakamasadya nga selebrasyon sa pungsod Pilipinas ang Pasko, no? So, sige. Good morning dira sa aton liwat nga mga ka-aksyon nga nagamonitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton FB Live. Kag sa mga kuan naton dira, mga nagapangape sa kapihan, maayong aga gid sa inyo, no? Sa bisan sa ila mga balay nga nagapangape, good morning. Dira kay Miss Georgia Gargasiran, brewed coffee. Ay, very good. Oo. Nanglan Miss George diri kita sa makape bilang now hindi gid maka apikto bla sa aton lawas bla mga healthy bla ya. So brewed coffee may na siya. Waya sa mga chemicals, waya sa mga kunano da nga mga additives bla nga daw hindi mayo sa aton lawas, no? So mailan na nga pagpangapi Miss Georgia Gargasiran dira sa may Singkang Airport, no? Kag good morning man da kay Frances, o kahapon nakalusot si Frances, musta ka na day, no? Si Ana Sinoro, good morning man. Sa kay Teresa Marfil Singguan, maayong aga dira sa imo. Sa kay Jojo de los Santos, good morning man. Kag sa iban pa dira nga naga-monitor sa Facebook nga naga-comment lang, maayong aga gid sa inyo tanan. Dira sa akon mga barangay sa barangay Pahanukoy, good morning. Mga kasimanwa ko sa siyudad Sambago, good morning man sa inyo, no? Sa akon dira nga mga classmates sa batch 81, good morning, no? Ari di sila kapon, no? Si kumare ko Teresa Linaha Kayaw, good morning sa imo. Kag dira man kay pare ko Gilbert Kayaw, good morning. Kay kumare ko man Virgil Ligaspi Coloso. Kag si mangin kumare ko man, si Lalaine Grace Ibarra. Maayong aga man sa ibo, no? Dira sa kay Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Good morning man. And of course, Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota, USA. Good morning. Si Miss Josephine Lacson, maayong aga man sa imo dira sa Florida pa siguro ni sila namo ni Mr. Rodolfo Lacson. Pero sa New York din sila yan, no? Morning liwat na kay Arlon John Magbanwa sa Barangay Talok. Upod sa bata niya nga si Agot. Sa Santa Monica, Talok, Bago City. Good morning dira sa inyo sa taga Talok. O sige, standby na sa aton mga balita lokal.
Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nakabuya sang matigdas nga matinaga si FIBACDA President Elizabeth Catalbas batok kay Bacolod City Mayor Albi Benitez angot sa ginelegat promisa sang alkalde sa transport sector nga pagtugot sa ilang makabiyahe sang bisan isa lang katuig bisan wala sang prangkisa. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Catalbas nga gininto lang sa alkalde ang transport groups. Suno pa kay Catalbas, hindi na siya handa nga mamati kay Benitez bisan ano pa nga pagsinapol ipatawag sini sa grupo sang transportasyon. Una na nga nagpatigayon sang closed-door meeting ang alkalde upod sa grupo sang transportasyon. Kag nagpromisa ang alkalde nga buligan sila kag ayoon ang LTFRB nga makabiyahe sa gihapon sa piyak nga wala sang prangkisa. Nagapati naman si Catalbas nga si Benitez ang nagmando sang pagpangdakop. Naibaluan sang Lunes, Nobyembre 7, nagpatigayon sang operasyon ang LTO kag LTFRB agud dakpon ang mga traditional nga jeep nga wala sang prangkisa. Nagtuga naman ni sang untat biyahe sa mga traditional nga jeep kag pagkansilar sang klase sang pila ka mga eskwelahan. Na ang gintuan mo sa amon nga ang sakit mo uto kay amo na yung istorya mo nga karon niya yung padakob mo kami. Hindi na niya to ni maghari nga way ginsugo kuno ni Albi. So kami kabalo kung may kuan mo kami da mas pay man kami. Ang kabahin sang pagpahayag ni Elizabeth Catalbas. Ginatanaw ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga 2,000 ka mga driver ang ma-display sukod mapektuhan sa syudad sa Bacolod sa pagpatuman sang modernization program. Nagalaom si Familiaran nga mayara sang intervention nga programa ang gobyerno nasyonal bangod ang problema ang pagasalon sang LGU. Aminado si Okungin ako ni Familiaran nga mabudlayan sabton ang problema sa mga maapektuhan bangod nagatiglawas lamang ini sang konseho kag iya ini ginatugyan kay Mayor Albi Benitez. Ginapaabot ni Familiaran nga sa Lunes makabalik na si Albi kag diriliwat makapangabay sa dialogo ang mga transport group. Ginkwestiyon man sa vice alkalde kung saan makompleto sa mga operator ang ilang modernized units. Sa record nga nakuha ni Familiaran, kapin siyam ka mga korporasyon kag kooperatiba ang ginatagan sang prangkisa diri sa Bacolod. More or less, mga sobra digit 2,000 ka drivers ang ma-displaced action day. Sama na siya subong ang problema sa laton. Kasi program niya sa national government na ipa-implementar kung magproblema si LGU yung masalo. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. 173 pa lamang ka mga modernized jeep ang nag-ooperate sa siyudad sa Bacolod. Ining naibaluan ni Vice Mayor Elcid Familiaran matapos nagtambong sa pagsinapol sa mga operators ang modernized jeep sa Bacolod sa City Hall sa tuong Martes ang hapon. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Familiaran nga may 553 ka mga traditional jeep sa Bacolod nga sa masunod pa nga tuig ma-expire ila prangkisa kag nagpasiguro nga mag-upod man sa modernization program. Bangod sini, 726 ka mga jeep ang legal nga nag-operate sa Bacolod. Sa impormasyon ni Familiaran, sa 24 ka mga rota, wala pa sang taker o kon applicant para sa 4 ka mga rota, lakip na diri ang Alangilan Burgos, Bredco North, Bredco South, kag Pahanukoy Sigasco NGC, nga ginpainan sa 116 ka units. Sunod sa Vice Alkalde, ang LTFRB ang may ginaprobahan nga 1,099 ka units ang modernized jeep sa Bacolod para sa 24 tanan ka mga rota. Bangod sini, may 373 pa ka slot ang nabilin para sa traditional jeepneys. Ginpangabay sang Sangguniang Panglungsod sa Bacolod ang City Treasurer's Office Licensing Division pagi kay Mayor Albi Benitez nga pabakuron ang pagpatuman sang inspection, calibration kag sealing sa tanan nga fuel pumps sa tanan nga gas station sa syudad sang Bacolod. Inipagi sa resolusyon nga ginduso naman ni Councilor Claudio Jesus Puentevella, Chair sang Committee on Energy, kag aprobado sang konseho. Nasaad sa resolusyon ni Puentevella ang probisyon sa City Ordinance number 565 series of 2011 nga ang tanan nga dispensing pumps ang dapat na-calibrate sa kada quarter o kada 3 ka bulan kag masalyuhan sang otoridad. Sunod sa konsehal, samtang padayon nga nagapangatubang sa pagsaka sa presyo sang gatong, nagakaangay lamang nga regular nga magpatigayon sa inspection sa tanan nga gasolinahan para masiguro nga accurate kag nagagana sang husto ang mga fuel pumps. Regarding the inspection, testing, calibration, and sealing of all fuel pumps in all gas stations in the city of Bacolod. I'd like to move for its passage, Mr. Chair. So move, Mr. Chair. Second. The motion is approved. Si Councilor Claudio Jesus Puentevella.
Ginanunsyo naman ni Congressman Greg Gasataya nga ginaprubahan na sa House Committee on Transportation ang House Bill 293 nga nagatukod sang LTFRB office sa siyudad sang Bacolod. Sa Facebook post ni Gasataya, ginpahayag ni LTFRB OIC Engineer Risa Marie Paches nga ila ginasuportahan ang ining hagna para makahatag sang efisyente kay epektibo nga serbisyo sa publiko. Nagpasalamat si Gasataya sa LTFRB nagpasalamat si Gasataya sa LTFRB kag kay Representative Romeo Acop nga pamuno naman sa House Committee on Transportation kag tanan nga nagasuporta sa sini nga inisyatibo. Sa devaluan, ang LTFRB office sa Bacolod ang padayon nga panawagan sa mga transport groups bangod may kabudlayan sa pagproseso sa ilang mga dokumento kag prangkisa sa ila talatapan sa siyudad sang Iloilo. Sa dugang pa nga balita lokal, natala na naman nga magapatigan sa inspection subong adlaw Webes, Nobyembre 10, si Vice Governor Jeffrey Ferrer upod sa representante sa DPWH sa Banwa sang Pulupandaan angod sa ginaproponer nga tukuron nga taytay nga mag-aangot naman sa probinsya sang Guimaras kag Negros Occidental. Sunod kay Ferrer, mangin kabahin man sa mga inspeksyon ang alkalde sa Pulupandaan nga si Mayor Miguel Antonio Peña. Dugang pa ni Ferrer, isa ini kamay nga development ilabi na nga ini nga proyektong kabahin sa prioridad sa dalong sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Positibo naman ang Vice-Gobernador nga mahatagan sa katumanan ining handom antes pa man matapos ang pagpungko ni President BBM. Ara kami sa representative from DPWH sa isa kayusik na mag-check na sa kung diin malad ang taytay coming from Guimaras. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Naglambot na sa 13 ang nagtaliwan sa siyudad sa Bacolod bangod sa dengue karong nga tuig. Sa pinakauli nga report sa Bacolod City Health Office, 890 ang total cases sa siyudad tubtob sa Oktubre 29 nga datos 877 diri ang buhi kag 13 ang patay. Ini nga datos ang 195.7% nga mas mataas ikumparar sa tilikdan nga tuig sa pareho man nga panahon nga mayara lamang sadto sang 301 ka kaso kag 3 ang napatay. Na record sa CHO ang clustering sang kaso halin Oktubre 8 to 29 sa napulo ka mga barangay lakip na ang Barangay Vista Alegre, Granada, Estefania, Mansilingan, Kabog, Mandalagan, Singkang, Handumanan, Banago kag Takuling. Ginakabig naman sa CHO nga hotspot ang Barangay Granada kag Mansilingan o kung may pagsaka sang kaso sang 4 ka sunod-sunod nga semana o kung may napatay. Nagapabilin nga ang Mansilingan ang may pinakamadamo nga kaso nga mayara sang 109 ka kaso sang dengue. Illegal nga pagupot kag pagbaligya sang droga kung paglapas sa Section 5 kag 11 sang RA 9165 ang kasong ginpasaka batok kay Barangay Alhis Kagawad Abi Araneta kag Freely Boy Aldas. Ang duha na dagpan sa bypass operations sang BCPO CDEU sa Nobyembre 8 sang kagahon sa Alihis Takuling Road, Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod. Nakuha sa duha ang 201 gramos ng shabu nga may standard drug price nga 1.3 milyones pesos. Sunod kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato, antes ang Mascara Festival nabato nila impormasyon nga nagabriga sang droga si Araneta nga ginadulong sang 4-wheel drive nga salakyan. Si Araneta kag Aldas nagapabilin karon sa custodial facility sang Police Station number 7. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 13 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 7. Requirement para makakuha sang ayuda sang gobyerno, ginbuhinan sang DSWD. Samtang rocket debris, nakitaan sa duha ka probinsya sa Mimaropa. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton dira iyabla mga ka-aksyon nga nagakinanglan bala kamo sang bulong barato, ha? Madasig ang serbisyo kag masaligan kag di kalidad. Areo sa una botika. Una, kay barato ang mabulong kag hospital supplies. Mayar available sila dira nga generic medicines, branded nga mga bulong, catheter, feeding tube, colostomy bags, bakuna kag antibiotics, antigen test kit ara man kag gatas sa mga baby, mga infant milk formulas ara man dira, no? Una sa serbisyo kay madasig. Una, kay di kalidad ang mga bulong kag hospital supplies. Nga magbisita na kag dira na magbakal sa inyo kinanglanon sa una botika.
hapos na tulon kay Aril niya tubang sang emergency room la sang Corazon Luxin Montalbano Memorial Regional Hospital. Ang una butika, bukas sila 24 oras kada adlaw, 7 days a week, no? So magbisita kamo sa una butika, kag ihatag lang ang ining nga code Boy Star para maka-avail kamo sang freebies. Iambala ang Boy Star nga code, magbakal ka sa una butika, maka-avail kamo 10+1 nga iposino. Makabuligid sa mga ginadialysis bala. Tipunon nyo lang ang mga resibo hasta nga makalambot mo pulo. Pakita lang sa pharmacy. Kagatagan ikaw, maka-avail ka na sang isa ka libre nga iposino. No? Sa una butika, barato ang bulong, madasig ang serbisyo, masaligan kag dekalidad. Life Extension Vitamin D3. Okay, morning na dira kay Sol Lama Barnatsa. Sa Wadika Bacolod, blessed Thursday man sa imo dira sa Thailand. Yes, good Ang morning. saya pamilya dira sa Barangay Handumanan. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Sige. Alright. Gobe. Kay, tika nga rin diya sa ako Si Rochelle, si Rochelle arap. Yes, Sige, go. sakto, get. Basta ako gidya kay good morning. Ano ginalili mo da gwapa? Ano ginalili? Sa den? Dili ko kay nasa diri ka sakon din. Mo na gali. May ginano lang ko May ginutik lang sa sako na. Ti magutik lang ako sa sa min. computer. Kay Ma'am Virgie Ligaspi Coloso, good morning. Good morning, good morning dira sa imo, ma'am. Kay Ma'am Vanessa Mayo. Ikaw ba sabi ka hindi ko kabalo? Hola di nuevo. Hola di nuevo. Okay. Con amor desde Minnesota. Oh. Perfect. Con amor. Dito ka pala nagdako. With love from Minnesota. Dito ka pala nagdako sa ano? Sa Ano ni sa nga, ano nga? Espanyol eh. Espanyol. Espanyol eh. Sumo está usted. Si Tio David mo lakat kita kilid. Alo, launching mo. Como está? Wala na nawalan ka. Kay Lorna Diligencia. Punta ko sa approve ni Ma'am Lorna. Sa programa. May bangs man. May lang, hindi ka muna katupong ang bangs ko ba? May kimpit pa, color orange. Ay, okay. Thank you so much, Ma'am Lorna. Kagawad ng Bonjo Campo, good morning. Panginbulahan lang sa iyay na blos nga kuno. Nga si Riza Joy de Ocampo nga nakapasar sa doctor's board exam. Uy! Congratulations, Dr. Riza Joy de Ocampo. Kag sa tanan nga nakapasar sa physician board exam. Action boy. Kagina sa kagahon nagwa. Okay. Yes, congratulations sa mga bag-odra nga mga doctors. Si Dr. especially kay Riza Joy de Campo Di Yes. makapa-check up to da libre, Doc? Pwede. No. Di gani. Wala pa gani ka pa nung pamahaba na pa. Libre ka naman. Libre na. Pa gani ka bukas ang klinika. So, hindi gani, kung magpa-check up ko, so, charge lang kay kagawad, ambong. Yeah. Mo na iya danay. Charge Kaya lang. para may sulod pa Si mga tito mo, kapitan masikigan kan tito mo. Sukton mo si Aksyon Boy. Ana. Stop. Kigarged. Kalan. Ma'am Virgie Coloso Liwat, greet niya lang ko ng mga eskwela sa MBA Forest Technical School sa Barangay Maaw, Bago City, TESDA accredited. Gapamati sila, thank you. Yes. Hello. Good morning. Good morning. Dira sa inyo. Sa mga students sa MBA Forest Technical School Yes, Incorporated. eskwela, lagi ka mumayo ha. Mga Yes, tuto kag mga inday. First kay Jo Marie. Ha? First kay Jo Marie pala. Isila to do. Cookery. Cookerist. Kaya, sino pa na da? Eric Fernandez, mga agaman sa imo. Dira man sa kay... sa mga taga-Hinubaan da, good morning ha. Sa kay Kagawad, Melchor Baroka, Rumbinas. Musta ka na Kagawad? Okay lang ko no Ako na naman sabat. Kag sa kay classmate ko, Marcy Rumbinas Junio, sister ni Kagawad Melchor. Kagawad King Rumbinas. Sang Hinubaan, no? Migo tada Eric tinirefi da, musta ka da amigo? Damayo ginaton nga kwanda. Damayo gidan yan ning kay pariboy ginambang mayo man.
Di ba? Mayo na ba? Yes. Mayo. Di ko na Mayo. Kaya tapos naman ang Mayo. Nobyembre na. Mas Mayo pag kayo man Disyembre. Si Leo Talaban, dira naman sa may barangay Mang Hanoy, sa may Banwas Sa ang La Castellana. Good morning, Mayor Mai. Yes, so Mayor, bumusta na si Mayor man? Daw namin kita na ni Mayor. Okay lang ko na nag-live setting Okay lang sa sa kana? bigat sa iyang mga bags. Ahay. Nang- Oh, ay. Nagpamangkot lang ko bala kayo ka namin sa iya wala nga LV nga bag ha. Hindi ko man afford kita 5,000. Pero Te, na to kuno kay ang bakalit daan mahal. Syempre original mo. correct. Okay, Christian Kim Fernandez, morning man. O sige, standby na kita sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag sang Department of Social Welfare and Development nga kinahanglan nga magpakita lang sang official identification card ang isa ka aid beneficiary o kung kinahanglan kalakip sa listahan sang barangay para makabaton cash assistance halin sa gobyerno. Ginpahayag man ni DSWD Social Marketing Services Director Marlouis Sulima nga hindi na kinahanglan magpakita ang calamity victims sang proof of residence tungod nga kaigo na nga makapakita sang isa lamang sa mga nasambit agud makakuha sang ayuda. Ang pagbuhin sa requirement isa ini sa direktiba ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Gina-verify na sa mga otoridad ang ginhalinan sa ginasuspetsuhan rocket debris nga nakitaan sa duha ka probinsya sa Mimaropa subong nga semana. Ginpahayag sang Coast Guard nga ang metallic debris nga nakitaan sang mangingisda sa baybayon sang Kalintaan Occidental Mindoro sa Domingo habang wala nakapagawa sang dugang nga detalye kun diin nga aircraft naghalin. Sa piyak nga bahin ginpahayag sang Western Command sang military nga isa man ka debris nga nakita sa separado nga lokasyon sang Lunes kag ini nakitaan sa baybayon sa Barangay Chi sa Busuanga, Palawan. Ginpasiguro naman sa militar nga wala sang kalitan nga natuga ang nasambit nga mga debris. Ang Philippine Space Agency una nagpandam sa publiko angot sa posibilidad sa debris sa Chinese rocket nga ginlansar sa Oktubre 31. Kontra naman si Senate Minority Leader Coco Pimentel sa paghatag alokasyon para sa confidential kag intelligence funds ang tatlo ka ahensya sang gobyerno. Sa unang adlaw sa deliberasyon sa ginaduso nga 2023 national budget, ginpahayag ni Pimentel kung mahimo hindi na pag-umpisahan o kung hindi na pag-umpisahan liwat tungod mabudlay ini nga untaton. Una dirigin kwestiyon ni Pimentel ang paghatag sang confidential kag intelligence fund sa Office of the Vice President, Department of Education kag Office of the Solicitor General matapos nga sang 2022 wala man ini sang pondo.
Sa nabaluan, nangabay ang OVP sang 500 milyones pesos sa idalom sang 2023 nga pondo, kag nag-alokar naman sang 150 milyones pesos sa DepEd. Kapin 120 naman ka mga wala na claim nga bangkay sa nga preso sa New Bilibid Prison ang iga-turnover sa Philippine General Hospital para ipaidalom sa autopsy. Sunod kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na tala na nga magperma sa kasugtanan ng Department of Justice kag PGH para ma-turn over ang mga bangkay. Dugang pa ni Remulla paghibalon sa otoridad ang kabagdanan sa kamatayon sa mga preso base naman sa autopsy nga patigayonon ni Dr. Raquel Fortun. 176 tanan ka mga bangkay ang wala pa maklaim pero tubtob 120 ang capacity sa PGH. Ang mga bangkay halin sa NBP ang yara sa Eastern Funeral Homes, ang accredited nga funeral homes ng Bureau of Corrections sa siyudad sang Muntinlupa. Alabang, humalin sang Desyembre 2021. Sang Lunes, nag-apelar ang funeral homes sa gobyerno ng ilubong ang mga bangkay para magligwa ang ila pasilidad. Target naman ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. nga segregate o kung painon ang mga bilanggo ka magpatuman sa ibang pangareforma, agon matutukan ang isyu kaangay sang kagutok kag mismanagement sa New Bilibid Prison. Kalakip sa plano ni Katapang ang mga pagsaylo sa mga bilanggo nga may kaso nga murder kag rape, kag ibilin ang mga may kaso sa angot sa droga. Sunod kay Katapang, may 30,000 ka mga bilanggo sa New Bilibid Prison, kag sobra na ini sa 6,000 lang kung tani nga kapasidad sang NBP. May pila ka preso ang igasaylo sa iban nga presoan. Lakip na diri ang Iwahig, Sablayan kag Davao tungod din ang mga lugar nga nagpatukod sa mga panibag-o nga mga pasilidad. Mahimo magpatigayon sa state visit si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Pungsod, Japan sa unang nga bahin sa tuig 2023. Ginpahag na Executive Secretary Lucas Bersamin ang importansya sa pagbisita ni Marcos sa Japan among mangindako nga source ng official development assistance sa Pungsod. Sunod ko Bersamin, si Marcos ang nagalaom sa padayon nga collaborations sa duha ka pungsod, kalakip na ang clean energy, infrastructure, agriculture kag food security kag maritime security sa South China Sea. Sunod pa kay Bersamin, si Marcos ang mahimo magpangayos ng dugang assistance gikan sa Japan kaangay sang patrol boats kadungan sang pagpahayag nga ang baybayon sa Pilipinas ang dapat protektahan. Naibulaan, una nga nagitanay si Marcos kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Setyembre sa sidelines ng UN General Assembly sa New York. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Ang detalye sa ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Super kitaon nga balikid. Sige. Sa dinatatuman? Sa dira na ta kay Inday? Fernandez. Ha? Hindi ta kay Inday. Wala ko pa na nabasa si Fernandez Eric. Ako yung nabasa ko na siya ba eh. Ay, ikaw ang liga libasa. Ako uli. Okay. Ako mo nang di perming doga trabaho lang. Wow! Ikaw na ang may 15th month. Kaya ako kasi mo, okay na kami sa 14th month. Kaya. Ang kanta mo lang, ano to, ibigay mo na, no? Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Nga, ganay nga.
Kara hindi maglapit sa 14th month. Alam, miss, wala ko daya, miss. Hatag na sa temprano Ang 13th month. para? Hindi sa maglapit sa 14th month. Okay. Para may gap man lang. Ginatag ko subong si Yaniki raw. Good morning! Good morning! Bugta na! Kaya hindi sa magtama kalapit sa bonus pagidya. Tiba-tiba ba? Kasi linggo ro sis. Ina-pressure ko Manila yung Ano ni si Boy Duran yaman? Siya ganiya pala yung halit. Inday Blaza, good morning man. Yes. Thank you so much, Kilia, sa sumptuous dinner last night. Sana, okay. Thank you so much, SM. Nagtawag ako siya ng radyo mo. Yes, Saan na nga niya? Sa Bruhilda. Aberhilda. Isa siya ka-prestigyoso nga tournament. Pero di ba sa unang Amon Action Boy, do reaction sa mga tigulang? Hindi yung Bruhilda, actually, ito, kung sa blado, Do Bruha. Bruha. Bruhilda ka. Bruha ka. Si Bruhilda ka. Si Bruhilda. Kaya may aran na sa drama nga bruha na sa iya nga lang si Bruhilda. So dira siya na Galena. May drama na sa una daw Magnon blam. Magnon ho. Magnon? Magnon. Nangalan sang karakter si Magnon. Okay. Magnon. Ay, pa-thank you kita May 100 pesos nga dugang sa sweldo. Sino nang ba na ginaduso pala nga nina? May pa na sigurado yan. Grabe na yung 100 na yung sigurado. Si Teresita Batik-Batik Suela, good morning mandara sa imo. Sa kay Juvie Monares. Maing aga man. Presyo pag ikaw sang litson ay masaka. Good morning sa may lechonanda, purok lechonanda. Sa kay Kwanda. Yeah, sa Donald's Lechon. Good morning. Kay Madam Maria Elena, hello. Si Madam Maria Elena, aranda siya sa daw klanan. Oo. Sa Dira siya Gataner. subong hands-on da siya. Teko magkadto ko to. Siya ang pangitaon mo Madam Elena. Yes. Doña Elena man, de. Madam lang. Kailan si Doña Elena. Lain si Doña Elena. Yan na ni Doña Elena Aligarbes siya. Oo. Karon ma-dubli-dubli na karon sila. Na kuha na yan copyright na. Oo. Hindi na pwede Laing iya lang ginaiya title. Doña Elena Aligarbes. Iya lang mall magnet dira sa Talisay. May mall. The grocery nang mall. Grocery magnet. Sila nila. Uy, tanggi lang. Gamay-gamay lang sa mall. Kalain naman. May ako di gari karon ng palapitan ganyan nakabati itong mga himata ko tapos piyak ng panapas kalibutan. Yan ay kakuan, yan ay nga grocery dira. Kag kung mag-utang kaya pwede gid basta buwas lang. Boss dayon. Buwas lang ang utang. Buwas lang utang. Utang, buwas lang. Ti mambal si Donya na ni Sleman. Ay, ma'am, beauty is in the eye of the beholder. Mall na ibig pagtanaw mo sa imong nga grocery store. Di ba? Oo, hindi kuan grocery store tsakto. Mall na pananaw na mo. Yes. Ginaagot na sa Gagi humble bi si Donya mo. Itiyanggi lang pagkabig. Tika Donya sa mo. Donya saya mo. Kung ilay na lang sa ati mo ako na grocery store na pagkabig ya. Tika Donya kaya tiyanggi lang na sa mga Donya. Very humble. Sige, standby na sa atong dugang ng mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa Balita International, ginmando ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu sa mga tropa nga mag-withdraw gikan sa West Bank sang Dnieper River bangod sa Ukrainian attacks malapit sa southern city sang Kherson. Sunod naman kay Mikhailo Podolyak, senior advisor ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, nga tubtumay Ukrainian flag sa Kherson wala sang pulos nga istoryahan ang Russian withdrawal. Sa balita negosyo, mag-lay off ang Facebook owner nga Meta sang 11,000 ka mga empleyado.
Suno sa post ni Mark Zuckerberg, ini ang pinakabudlay nga pagbago sa kasaysayan sang Meta bangod ang 11,000 ka empleyado. Amo ini ang 13% sa ila social media workforce ka mag-apekto sa ila research lab nga nagatutok sa metaverse kay iban nga applications kaangay sang Facebook, Instagram kag WhatsApp. Naibaluan madamo karon sa tech industry ang mag-eksperyensya sa kapirdihan rason nga nag-anunsyo sang mass layoff sa madalag ko nga kompanya kaangay man sang pagpang-layoff sa empleyado sa Twitter sang bagong tag-iya nga si Elon Musk. Nagpangayon naman pasaylo si Zuckerberg sa mga empleyado nga nadala sa manudulaan sang trabaho. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 4 sentimos, Singapore dollar 41 pesos kag 38 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 39 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginkilala bilang bagong Ginebra Calendar Girl si Eden Aboso. Si Yasi Pressman. Nakibot ko nga ako natingalan man. Sino sa actress, inspirasyon kag idol niyang actress kag host man ni si Ann Curtis. Sa paglansar sa iya bilang Ginebra's 2023 Calendar Girl, gin-share ni Pressman nga wala labot kay Curtis, idol niya man si Miss Universe 2015 Pia Words Pack, nga lunsay nang endorser man sa nga mga brand. Gin-ako naman ni Pressman nga nadugayan pa antes nagpasugot siya sa proyekto. Nag-giveaway ko. Hindi ka na pwede sa calendar girl kay lapaw ka na sa calendar. Hoy! Sa balita naman sa patagsang sports, nakasulod sa semifinal sa Aksyon Radio Bacolod team sa ilang pagdaog kagabi sa ilas nga quarterfinal match batok sa OBI Knights nga ginahiwat dira sa may EMB gym sa may Golden Fields Commercial Complex. Ang Aksyon Radio Bacolod team nag-abanse sa isa ka puntos sa score nga 60-61 para makasulod sa semifinals. Ang semifinals na tanan naman nga magasugod sa Sabado nga adlaw o kung Sabado sang gabi, dira naman sa may NOTF gym sa Barangay 39. Kung magdaog, ang Aksyon Radio Bacolod basketball team ang makasulod na sa finals sa torneo nga napatigayon na ang inatawag nga Bruhilda. Balita Espesyal! Happy Thursday sa atin siniwa ka-aksyon! Congratulations, Liwan sa Aksyon Radio Team! Pero tigitong sot-saot, may half-time kung ano si Action Eagle, kagabi mo. Oh, Mickey, stand to Henny Mantay, wala sa Sabado, preparahan na namon. Ano to inyo nga... Wala pa kami ito ko prepare na Action Dorel. Ano to inyo nga kuhan gabi ni Action Dorel man ang inyo nga... Kamo mo ikaw, si Action Dorel, si Action Marnie, si Action Miles. Ano to inyo nga napanogan ni Nanang... cheer dance? Oh, cheer dance man. Ano? Candid and random pa lang to. May liso-liso. Isa mo na, 1, 2, 3. Hindi ako mudlay, yapong ko. Tindog. Hindi magyapong itaon sa camera, oh. Sa Saturday, amo na, ma-prepare kita. Ato wala pa to ka-prepare Action Boy. Kay gulpi lang to mo. Nagkambalan si Miss na makadto tayo ma-cheer. Isa sa nagpadaog ito actually, ang inyo nga cheer dance. Yes, of course. I'm just so thankful. Kaya wala gid naman naubos ang akon nga tingog. Mara gyapon. Yes, and very congratulations gid kung may ginakabi ka iba niya nga star player, MVP. Ang star player si Action JM ay Lila. Idol! Section JM? Yes. Damo pa Pauli sa siya sa score. Amo to gali nakabulig kung sige-sige sa dipinsa. Kung sige-sige ampang tumalagas tumukita mo isa lang abanse. Ang nami to kagabi sa ngampang kay ang ilang nga nakontra ang ining ano ganito nang OBI nga team. Way kagi pirdi. Straight pito ko daog. Yes. Nasan sang elimination nakaganda perde ang Action Radio sila. So straight nila nga pito ka dog. Paglambot na sa quarterfinals nabaldas la sa Action Radio. Mayo lang grabe Action Boy na isa lang ito abanse kay tagaan kay sa kay gayonan hindi kay mabudlayan sa sports news subong. Kito malibog tani ulo sa mga listeners magpamati mo. Kay ko na perde ng Action Radio gabi. Ano gani? Ang balagan sa balita kita mo niyo. Jutayan magdaog.
Pero balita gyapon. Balita Balita gyapon. Thank you so much. Yes, congratulations. Aksyon, Grabe, Radyo Bacolod. grabe solid gid ang team sa Team ARB kay ti Senior Director ara. Si Madam Nona ara, si Aksyon Eric ara, si Aksyon Art. Amo paano ya to pag-apas sa halindi sa nakaapas. Tanan nga taga-Aksyon Radio, totoo gapon mo. Paano ya to nahimo man nakaapas dayon? Si Guro, tanan Guro taga-Aksyon Radio, totoo gapon ay no, gabi no. Oo. Halos kalabanan. Grabe no. Congratulations So, good luck na sa semifinals. Ma-practice tagali karon na ikaw lang amon nga Leader. Oo. Cheerleader. Yes. So ga-propose kami to, bakal kami sang sang palda. Drums, palda. Pakidya. Actually, submit nyo lang ang kuhan, ang budget. Oo, kay budgetan ta. Ikonanta. Plus ta mga drums to bla. Oo. Mga pom-poms. Ang mga dayon ang mga spray bala sa mga ali, mga bala nga spray. Throat reliever. Yes. Kagabi, may popcorn to yaw. Lagi tayo ka. Amo na to kasi kita na, makakapay mo popcorn. Siyempre, ito katanaw ka mo lang. Para magkaladunlan. Para maaga kapag di eksena. Alam mo na dunlan, skillet, stop na lang game. Charot lang. Amo na siya dapat. Congratulations, Liwat. Ang referee gapon, ginawa, nagapugong sa referee sa taga-Aksyon Radio. Kaya aras tungayas ang kalala pa, pag score ka isa, nagpatungat. Dugay mga violate na lang ito sa mga rules. Hindi man Dugay may technical na tas na. Gani man. Thank you so much sa mga sa mga coaches, sa mga referees, sa mga players gid. Sa mga players. Sige. Yes. Josephine Lacson dira sa Florida, ka-confuse ako sa time kay tungod may daylight savings time sa dito Okay. Ito may daylight savings time sa lahat. So advance kung mag 6:35 subong sa ila, but silingon 5:35 pa lang na. Okay, very advanced. May araman nga depende kung 1 hour advance winter or summer, no? Nami it is sa Svalbard Action Boy Sa Svalbard. Sa Norway. Sa lapit sa North Pole. Starting subong gabi na lang gid ang ilang hindi na sila pagsilakan sang adlaw sang 2 ka bulan naman Action Boy. 2 ka bulan? Oo. May video din isa 1 PM yung Action Boy tapos 9 sang gabi. Muna? Oo, wala sila daytime. Nighttime. So gabase lang yun sila sa oras. Okay. As in ligom dulom. Pagka balaan nila nga gabi na kay gina-off ang tanan nga kuryente nila. Amo na to sa Svalbard. May ara man mga lugar nga daw daytime ng laban. Oo, daytime naman laban nga sa Norway. Norway. Kay dumduman mo si retired Colonel Romeo Baleros. Gachat kami alas 9 ni Action Boy kasi hilak yung adlaw ras to nga sang kalangitan. Grabe no. Tara may experience naman. Bisan din na sa Singapore na lang. Alas 8 sa gabi. May sanaaw. Hindi, sa nagpangadlaw. Grabe no. Dason, kung kaga, alas 8 na sang aga, kadulong pa. Suli. Pero ang ma-experience na lang diya kung sa Pilipinas, kung approaching na mga amuni nga mga Action Boy. Mas laba ang gabi. Mas laba ang gabi. So, kapares kagapon, 5:30, abi ko do alas 8 na. Mahaba ang gabi. Yes. Mahaba-haba mga cuddle moments. Mahaba-habang inuman to. Wala. Kasabot akong cuddle moments, sa ganun mo inuman. No, gaya Dennis Richard Di Boroma, ang bangs ko pwede yung pom-poms. Hoy, kulang niya, dok ka. Babay, eko. Imuna. Ang bangs mo imuna. Di ba mga muna na yung lupad. Charot lang. Sakit sa ulo ko ba? Direct Action Boy, sa atin sininga balita special. Di ba na-promise ko to ligad sa imo nga istoryahan ng mga unique na trabaho? Kung sa bagay, kaanan na kung na mga promisa mo, may mga ginatuman. Ginatuman ko na iya. Oh my gosh. If it's not tuman, it's not a promise. Isa pasalig. Yes. So, promise is a promise. That's why we are here now. Wow, sana all. Kaya diba na, ang ginhalinan ginto, kaya ito may nagkuhan sang germs ba lang, kung sino pagpakatching, may 100,000 yung germs. So, sinong iisip? Anong obra ina yung iisip ka germs? Siyempre. Ang una nga unique na trabaho, Action Boy, professional sleeper. Tulog? Managtulog. Yes. Salo na saman. Asa ka maligya ko ng mga katre? Hindi. Kalaban. Promotion sa mga hotel. Okay. Nagkabalok Action Boy. Ang ila sininga sweldo, $28.71 per hour. Matulog ka lang. O kon 4,976 per month. O kon 59,716 per year. So 58 na
Ang ano, tasubong no, 59,716 times 58.04. Ang imo tuigan is 3,465,916.64. Matulog ka lang. Yes, Action Boy. Matulog ka lang. Galing kay guro, ang ginakuha nila guro, doon ka ngayon magtulog bla? Hindi. Oh, no? Ginanotan ako anong qualification. Wala gid man specific qualifications, Action Boy. Importante, 18 years old above ka lang. Okay, pagtulog-tulog. Kung tulog-tulog, gid nga tutuod, gid nga tulog, Action Boy. May dala huragok pa na guro, no? Dala na eh. Hindi mo man na makakuha na. Hindi mo man na Balan? Hindi mo sa ma-stop. Kaya involuntary man na. Ang subong Action Boy. Panawag sila, no? Professional sleeper. Professional. Gina may professional gina Action Boy. Kalabanan dira nga-hire sina sa dito sa US. Yes. Mga ang pinaka-recent subong nga may hiring ang sa Helsinki. Helsinki sa hindi nga ng Helsinki man. Nang tanda ko lang na isa capital sa capital na siya. Helsinki, Netherlands. May hiring sila subong for 35 days lang gali. 35 days, pila na lang i-multiply. Times 28.7, 28.71 times 35, 1,004 times 58.04, 58,000! Natulog ka lang. 35 sa kabulan. Di ba tulog ka lang ya? Pero hindi man, clear nila Action Boy, hindi man yung silin, super, as in tayo yun, 35 days tulog ka? Hindi Siyempre, kung inugbugtaw mo, bugtaw ka gidya. As in, naturally lang yung Action Boy. Kuha ka na lang picture mo. Kuhaan kanila. Do dala na Action Boy dahil sa promotion sang hotel. Isa na promotion sang hotel. Yabot sila kung draka ka hotel, daw mahamuk daw tulog mo. feels like home. Amo na. Tapos, ang kalawigon sang tulog. Sang amo ni Finland, gali check daw Helsinki, Finland. Yeah. Sang Action Boy naman, kung sa age bala, kung sa age group nga 25 to 35, amo ni galing pwede nila nga pinakamalawi or pinaka-maximum nga tulog. Tapos tunan naman na nila nga padlaganon kuno biyang professional sleeper na amo ni siya kalawig kung amo ni siya kakapoy na mga muna Action Boy. Okay. Basta sa promotion Pati mga trabaho na nga doon ka mga unique bla. Nga, wala ta kabalo nga ga-exist. No? Ano pa kaya Action Boy? Ang ikaduwa, basta gusto mo, dry paint watchers. Ano nang dry paint? Di ba maminta building? Patawag na yun, hiring, dry paint watchers. Pungko ka lang stubang isang dingding. Bantayan mo sa nga magmala. Para hindi makuhanan sang iban. Companies hire people, Action Boy, para mabalaan nila ang changing of colors. So kung sa una to patulugon, diri hindi ka pwede katulog. Kaya bantayan mo yung pintang magbala. Tanong mong blue na be, kasi do sa uli, gali after pila ka, take note sila Action Boy, after pagka 16 minutes and 35 seconds, gali do light siya. Light, Na, amo na Action Boy. So, kabantay ka da. Gabantay ka. Kinanglan hindi ka na color blind. Hindi ka colorblind. Amo na, syempre, isa sa qualification. Ang sweldo man Action Boy kada tuig, 42,623. Or equivalent sa peso, di ba? Nagbalog ko yung calcio. Yung mo, times 58.04. 2.4 million! Tanda ko lang amo na Action Boy. Pero ang required lang na, wala gali requirement. Basta ka magmalang pinta, tibilang magmalang pinta. Isa ka oras, pinakatayag nila. Action Boy, medyo malamang. Kung kayo magbalahuyo pa. Dalahuyog. Ay, di ba si Mabal? Ano may laway? Walang nagtapik. Bubbles pa. Ang next Action Boy, kag Action Eden, ma-apply ko. Bigay matulog na lang ako. Si Tito Shelo. Nakapoy na siya guro sa pang-buldo sa... Ay, ba so, ma-intra na lang siya, no? Sa kanto ka, Tito Shelo, sa may US, kaya pang-hire to sila. Simla mag-kalanda. Basiblas diyan niya. Dito gani sa US ya tulog da gani inasulduhan da ako matulog ya kigan mo kuya. Bugtawon mo kuya kay pangitaw no kasi bakal bugas. Mambago no teacher Romela nga. Ay hindi ka na to ya Shelo ay kay ara ka lang na gani sa sila hindi ka gani ka text ako no. Ano ba kita yan kung mag-intra ka to bilang professional sang sleeper? No? Kaya ka nireklamo kung ginapukaw ka, kung kung luwag ni ka. Di gatuon ko, kaya para kasulod ko to sa pag no. Ang next Action Boy, rito pwede kiniguro sa aton nga duha. Ano na siya? Full-time Netflix watcher. Ay!
Full time Required lang, 15 hours per week lang, Action Boy. Ay, sus ka, lipot din na yung oras. Pero ano lang, Action Boy, $500 per month. Ay, gabay lang? Per month. Tigay 15 hours per week lang man, Action Boy. Ah, Oo. okay. Tigay ano da nila. Tigay may... Basi may $5. 29,000 ka man. $5 500 lang gid dyan. $500 lang yun per Oo, month. kaya siyempre, araw-araw, ikatagaan ka na na libre nga TV, may internet, patanaw ka Netflix, kahayain isang kabuhi mo, 5,000 ka pa, araw-araw ka naman na yan. Sige, abe. Kaya ginapaano nila, ang tawag actually, Action Boy, sa ila, tagger. Tagger. Anong tagger na? Ano na tawag sa ila? Tama, gano silang ubran nila? Gatanaw, gani sa Netflix, Dason? nga kalabanan, mga indie films, short mga indie films. movies, strong female lead, kag mga critically acclaimed TV dramas. Tapos Kaya ano 4 man? reviews. Oo. Sige, namin. Yes. Amo na sa Action Boy. Ang next, ay, kalain. Ano yan, Action Boy? Nakakadlaw ko ni Bala. May amo ni gali. Ang next Action Boy, professional train pusher. Ay, tulad train? Hindi! Ang mga pasahero sa train. Kalabanan ni sa Japan, sa China. Ang tawag sa Japan, passenger arrangement staff. Nakita ko ng mga Action Boy, kasi ba ginutok mo? Sila, alam, may mga naka-uniform, mga tiklod, pasulod sa train, Action Boy. Hindi gali train ang tulod nila? Hindi, mga train passenger pusher. Pero kung tawag sila, professional train pusher, o kung ang tawag sa Japan, passenger arrangement staff. Pinasosyal. Kaya ang sweldo mo kada tuig, $47,303. Dollars? Ang tiklod ka lang yung tao. Dollars? Oo, dollars. Basi iyan, ha? Hindi, dollars. Dollars tayo kasi 58,000 ang dollar. Sabi, no, 58 tiklod ang dollar. Hindi mo niklod. Hindi mo bra ko niya. Bro, yan ano. May ID sila, naka-uniform, Action Boy. Sando para sa mga blue guards, naka-uniform. Hindi ko matimingan mo ito ganing kontra mo. Tiklod mo, tuduhi. Dalawang train. Ala ka lang, hamalo mo lang ng accident. Tapos, Action Boy, ang requirement lang, to become a pusher. Pusher sa mga hindi mo pusher sa mga druga. Mas mga nyo. Pusher sa mga pasahero. Pusher sa mga pasahero, you usually need a high school diploma. Ay. Amo na Action Boy, high school diploma, hindi makinanlan experience. Mas iba, ang iban. High school Hindi ko elementary lang, hindi ka pwede. Hindi pwede. High school diploma, gid. Kaya matiklod ka gilang. Pabay, ikiti, may butang daan professional. Kaya professional. Oo. High school diploma, Action Boy. Tapos, kalain lang kung butangan nila, may certification din sa guidance counselor. Nagapaniklod siya sa una. This is to certify that Eden Aboso is a high school, is graduated from this institution sa secondary school and is qualified to be a train pusher. Yes! Perfect! Naambalon na yun nga sa una sa eskwela pa sa may mga community service na isa tungkol sa hambal ni Ma'am Josephine Lacson, no? Where exactly man na-apply na sa professional sleeper. Ma'am, visit sa may Helsinki. Ano to ganing nga nga hotel man. Basta may isa subong ka hotel sa Finland, sa Helsinki. Nga pangita sila sa professional sleeper for 35 days. Search lang, go. Ang next Action Boy, professional mourner. Sa Pilipinas, may ara na yan. May ara man na, di ba, Action Boy? Mga crying ladies na panawag sila. Yes. Also called gani sa iba niya moirologists, kag mga mutes, are compensated to lament or deliver a eulogy and help comfort and entertain the grieving family. So lain na di sa ato niya. Hindi sila gabulig nila comfort ya. Oo. Sa family. Sa either comfort or hibi. Dala man hibi, Action Boy. Galit dala hibi. Oo. Nag-eulogy pagid. May eulogy ka pa. Oo. Hindi mo kilalang na patay. Gani. Hindi kay ila gina-avoid Action Boy nga ba siguro magtudo hibi bala kay hindi na kaano. Ang eulogy sa pamilya siya na lang mabasa. It still exists kuno Action Boy up to this time sa China kag sa India. Sa Philippines may ari na diya. Crying ladies panawag na sila. Amo na. Oo. Abi ko ya Nga perti atong wangal na pero hindi mo nila pamilya ganyan bayran. Abi ko ya professional gamerist lang. Kay miskan dito spiak mo barangay pabalaan nga may patay to spiak mo barangay mga ayat ato. Yung may kwanto ng ano ganin ng pangganin sa barang. Ayawat pa na hindi ta pagdakpo. Ang may iba dito sa Manila ganing na parkilano yung patay. Amo na? Oo. Ang patay ito, dugay ito yung lubong sa mga kapinto sa mga squatters area. Parkila? Dugay na yan, mga lubong patay. Ginarkilahan na yan sang kwan. Na, masangga pa munti na bla. Munti.
Yan, hindi lang paglubong kami lang bahala sang kwan, sang gasto Kami bahala anay. sa- So, doon arkilahan mong patay bla. Kaya Sabod, mapamunti na wala sila. Kasabod. Muna to ya. Patiha ko. Grabe, no? Pero sila na Action Boy, mga professional mourner, may, ano na sila, may, ang ila, sining sweldo, $35 to $500 per hour. Depende sa kontrata, kag sa family. So, ang ilan niya, depende ka, sa ilan ni Galia, daw mapulaw ka man da. Oo eh. Depende sa package. Kung ang package mo may pulaw, may eulogy, kag may hibi. Mahal man na siya. Sabi, oh. Kung Pero kung hibi pulaw lang, kung or pulaw hibi lang. lang, muna. May Okay. taripa. So, hindi na pwede pa kuan ka mo daw ng ano ganin ng sa una sa mapatay sang timpo bla sa una bla ng bilasyon. Oo. Yan bilasyon mo daw. Oo. Pwede. Kagay ka bilasyon why? Nang amutan. Ang bilasyon na balaga daw basta ka kuan na daw sila daw ga luwa na daw sila luwa ng poem bla ng Wala. Okay ka na kage. Wala. May ara na daya sa una pa nga timpo na sa mga patay sa una may bilasyon ang tawag. Tapos ga luwa na daw sila. Ga poem bala sila ga sabat-sabat na bay laki ga sabtanay na. Ay, to. Anong ginasabtanay nila? Nya kung pabla niya palayo sulti rumabaho kalapit sa suba ay kamaligo. Ang na? Amo na yan. Yan ang labot sa patay na. Di kay basta inayan daw ko na yan daw entertainment daw ma-entertain na sila bala. Dumduba ko sa unang palayo. Sabtanay lang na. Nang, wala Sabtanay na, dito so may- sa saot. Basta di na na. May mera. Man pero hindi na usually luwa na sa panawag mo. Luwa na sa ang luwa is a Ilonggo word for poem. Ate, pwede ito siguro kay di ba nakapractice na ta? Sang Pasayaw what could I na. sayaw lang sa iba. Tidason ti sabton ka na sang kuan masayawa kudaya mo muna babae. Muna example da mo na sabton sa babae palayo. Sulti rumabaho kalapit sa subaw ay kamaligo. Wala, kalain mo na yaman. Kadto na Dason may patay. sabat-sabat na ya. Kadto rin sa patay. Koyan ka pa. No, sila nila Krisya Gabo niya, yes malaksyon boy sadya na ya. Amay mo na sa unaya daw, amo panawag sila daw bilasyon. Okay. Hindi mag-ubra mga hala kalain. Ma-apply na. Kigan kami karon sa ano. Hindi na mag-ubra mo pud ko kay ma-apply na sila kuno tulog kagibi. Kakalami, no? Matulog na kagibi. Pwede lang Pero sa mga ubra bala, kadumdum mo sa una sa mga gagmay pa kami. Oo. Kundi nga permi kung gagmay pa kami, may gagwa kay standby sa gwa. Oo. Ya standby mga muda isip na mo slakyan da. Gali isip slakyan ubra man na gali. Oo. Sa mga engineering bala. Oo. Mayara ginaisip pa sila kaya ginakuha nila kung pinaklakya gagis dalan para makuha nila ang pag-ubra sa dalan kung ano ka. Ano na bala? Grabe, no? Ginabasihan na nila Sa mga genetic engineer, guray. kuha gid sa mga civil engineering. Civil engineering. Oo, structural engineering bala. Mayara na sa una sining ka nga na anong ubra ka mo das dalan na sa mong isip slakyan da. Gali kito. Ubra gali na. OMG. Tiyan mo na Action Boy. Jobs we never knew existed. Action Boy. Diba? Mayara ka nakabalaan ko na. Kaya doon nakatilaw ko sa nabla mo. Katry ka na? Katry ko na ubra sa DPWH. Di, ano Sa ba- estudyante pa ko. Hindi naman pwede mo lang naguro ano nanhon. Isip ka na slakyan niya. Labay slakyan sa record mo. Di pwede mo lang naguro ano nanhon. Kahit hindi mo na mabalad. Sa boss mo itong maging mo lang story yan. Hindi ka mo naka... Di ko naka... Ginasilduhan ka pa, dinaya ka pa. Di ka natulugan kaya be. Tawo ka lang man. Action Boy. Kakasala ka. Diba? Natuod sa ganang ginambal ko si mo. Oo, diba no? Ang dumduman ko lang sa mga luwa. Mula na Palayo, sorti rumabaho, kalapit sa suba, way kamaligo. Pero wala na subong Action Boy. So may leader ginaya, may leader na. Ang alibang ba ang kung ano naghulon sa kay pagtudlo na si mo, luwa ka na dayon niya. Ang alibang bang naglupad ka naghugpa sa kay tudlo ka na. Ay, dapat ka ready. Ready ka na sa imo nga luwa. Oy. Tapos usually sabtanay na sa. Kung sa Tagalog pa bala ano ganina nang balagtasan. Kagi ka balagtasan wala? Wala. Hindi wala ko na sa mga ano na yan, mga skills. Sige. Pero basta mo na mga tingalahan nga obra to. Ito nga siling kakaisip sa lakyan. Obra gali na siya. Grabe no? Ang mga gaubra sa mga nagapamantay, obra ba na? Ang mga marites? Oo. Obra bang groy, no? May ara man na nga obra man na siya kay kusa ginasulan man na sila sa iban mo niya bante. Batay ito na si yan. Nyari pang kape-kape. Diba no? Sakto na! Nya mati ito biko nung ilang Dugay, kasi mapasa na ordinansa, professional na sila. May ara na plakad daw nga
license marites. Ano na? License. Anong requirement? Wala high school graduate lang. Bisan elementary graduate lang, okay na yan. Kag may sila may training, dapat may mga factual gid yan. Pero kinahanglan na sa may mga qualifications sa asto ka dako sang sungwad mo. Ang imo dira nga pang pamatinan mo si medyo bungol-bungol ka na. Tapos sala na wala imo nga mga Check ta mo sa dito sa Thailand may ara man ng ubraya isip tao gasulod sa mall. Ate, ang guardia mo na i-action boy. Wala labot sa guard. May dyan, may gobra gid dyan. mag-isip siya na ako lang kasunod sa mall. Oo. Sa diriya sa Pilipinas, amo na yung makita, unang ginaklik-klik. Sa guard. Naisip. Huwag gano. Ay, natong tabo. Hambali Ma'am Josephine Lacson, Marites, Ubra, sang wala Ubra. Ay, na? At least may mga ubra mo, ubra, no? Huyap ang sweldo sa Marites, ang bali Dennis. Ikaw ginawa maunahan, huyapan. Actually, damo pa Action Boy. Si Action Dorel na lang na ma-continue tomorrow. Ibinita siya kay para sa ubra. Sige, Mga ka-action ninyo gimawtian aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon adlaw Huwebes, Nobyembre 10, 45 days to go before Christmas, kag 52 days to go before New Year. Standby na sa Aksyon Hotline, upod ka Aksyon Art tay hupon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.